Labor leader naman sa probinsya sa Negros Occidental, nagapati nga dapat ibalik sa pwesto ang mga leader ng SRA o Sugar Regulatory Administration nga nag-resign. Yaring balita nga itong gitutukan. Matapos ginabswelto sa Office of the President ang kaso, batok sa mga nag-resign. Yasan ay former Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, former SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Ang representative nga si Roland Beltran, kagang nagrense nga tiglawas ng sugar producers nga si Aurelio Gerardo Valderrama. Nagapating labor leader ng Secretary General sa General Alliance Welfare Association o Kungawa nga si Wenny Sancho nga dapat ibalik ang mga ini sa pwesto. Dugang ni Sancho kung may natunan man sa kontrobersyal nga Sugar Order No. 4 o kung ang plano nga pag-import sang 30,000 metric tons ng kalamay. Amo nga dapat hindi magpadaso-daso, husga ang national government sa ila mismo tinawo. They acted in good faith. Now, karon the damage has been done. Di ba? Ang ilang reputation, no? Sleepless night, mental anguish, besmirch reputation. Ang point, daya mo lang na, no? Dapat may restoration, no? Sa akon lang yang pagtanaw, dapat may restoration para bala ang dignity sa posisyon mo, no? Si Valderrama, nga pila pa lang kasimana sa pwesto sa nag-resign. Bawat isa sa mga signatories ng importation plan. Nagapasalamat sa pag-dismiss ang kaso. Ang pag-abswelto ang sabat kuno sa iya pangamuyo. Si Valderrama karon na presidente sa Confederation of Sugar Producers Association Incorporated. Ginapanawagan sini sa national government nga tutukan ang pagmasanyog sa sugar industry agud makatabang sa ekonomiya sang pungsod. Kung may hilway sa kasuhay, wala pa sa gihapon na hilway ang publiko sa mataas nga bilis ng kalamay. Sa Libertad Public Market, ang kilos ng brown sugar nagapabilin sa 77 tubtob 80 pesos. Ang wash sugar naman araman sa 77 tubtob 80 pesos ang kilo. Ang refined sugar ang nabuhinan sa 10 pesos ngayara na subong sa 88 pesos per kilo. Ang ining mabulante sa makakanin, ginagamay-gamay na lang ang ilabaligya, bangod tuman na kamahal ang kinahanglan niya kapital. Pero nga mong baligya daw, makumod pa iba niya kabangal, pero wala sak balong nga kami niya. Wala sak kalamay niyo, 75. Tinga mo na himo, jutay lang ni. Doloson kami makaano gani sa nga mong baligya. Halos ka mo ka-survive na? Isipab lang kapital akon sa Klamay Hati, kapital ko sobra 300, ang makwan ko lang, sobra lang 200. Tila may mo. Inubuan ng kalamay eh. Para makatibawas man. Una naging masiguro sa sugar leaders nga may bastante nga supply sang kalamay apang bangod sa padayon nga pagmahal sang krudo. Wala sa gihapon syansa nga manaog ang presyo. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.